Kag sa number 1, kiosk renters nagpasalamat sa pagpalawig sang Mascara Festival pati na sa 2.5 million pesos nga food vouchers nga gindonate ni Mayor Albi Benitez para makabawi ang mga negosyante sa epekto sang Bagyo Christine. May report si Nico Delfin. Sa Electroika Diva and Float Parade Competition, ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez ang pagpalawig sa Mascara Festival agud matagaan kahigayunan. Ang mga kiosk owners nga makabawi sa epekto sa maulanon nga panahon epekto sa Bagyo Christine. Ganing mga kiosko sa plaza pati na sa Bacolod City Government Center kag the Upper East ang sanang maka-operate hasta Oktubre 31. But we understand because it happened. So since natabo na, and I've said may president naman sa una, ang mga iba ng mga Mascara festivals kung nag-ulan, kung nagbagyo, gina-extend mo nila. So we're doing the same thing. Ang addition na ni Subong, we're personally giving mga food vouchers para sigurado gid nga mag-income ang aton mga vendors. Ginpasapasahan sa social media ang panawagan sa pila ka mga kiosk owners sa Bacolod Public Plaza na naghihinyo sang bulig matapos malugawan sa negosyo epekto sang bagyo dungan sa pagsaulog sang tuigan nga selebrasyon. Gani magluwa sa extension, personal man nga magadonate sang 2.5 million pesos nga balor sang food vouchers. Si Mayor Albi kon sa diin sa mga kiosko sa plaza kuhaon ang mga food packs. Kaya kung let's say concert pasi mag-atento, hindi pa mapakal sa ila. Pero kung diretsyon na lang ang gasto sa mga concerts kag sa mga entertainment, sa food vouchers, masigurado gid makato sa ilang tindahan. No? Labi anegin pasalamatan sa mga kiosk owners agud bisan paano makabawi sila sa balayran sa renta. Sa special sessions ng konseho, ginaprubahan man ang special permit para sa temporary road closure sa 3 ka mga Mascara Festival sites sa Oktubre 28, tubtob 31. Ginatunan pa sa Bacolod Traffic Authority Office kung kinahanglan ng full road closure sa Dalan Gonzaga. Bangod natala na mandri nga maga-display sa mga bulak ang mga flower vendors para sa natalana ang atig kalalag. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.